sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Tiero sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong nga gabi. Yes, Action Brian, may gabi man si mo kag nato ang pinakuling lakat sang panahon na Hunyo 27 to 2020. Padahon nga nag-apekto sa aton ang Intertropical Convergence o kun ITCC nga nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang ITCC maka-experience ini sa magalumon nga kalangitan o kun lapta-lapta man yung mga pagulan o kung pagpanag-uob sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Sumuman, Visayas kag Mindanao. Ang Metro Manila kay mga bansang Luzon, maka-experience ini sang kasarangan ng panahon, magluwas lamang sa mga isolated man yung mapagulan, nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Ang Negros Occidental, lakip na siyudad sa Bacolod, maka-experience man kita sang kasarangan niya panahon kag may tinion lang nga mangin magrugalumon niya kalangitan, kag lapta-lapta man yung mapagulan o kung pagpangilat kag pagpanag-uob. Mahina itubtob sa kasarangan yung uyop sang hangin gikan sa nabagat na nasidlangan, ang nag-impluensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan, maing kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagtunod alas 6:14 kay nakamagabutlak alas 5:29 buwas sa aga. Si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ya, maing gabi sa luwas. Salamat Sir Melvs, maayong gabi. Una sa balita. Una sa aksyon. Matulot tawaya ton siri nga palibot pero hindi lagi kita magasalig mga kaksyon sa mga utod na ton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56 before ang tanan. Formally mag-umpisa nga ton sini nga pagpangalagad. Invite ta kamuanay sa pagpangamuyo, minutos lang niya para sa gihapon sa pag-away naton kay COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini.
Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila paalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sining nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulit sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7. Ang inyo sining mga kuan dira linabhan na punpon na. Basi maulan na mamlak karon na kag mabasa ti way nakamo gamiton dason nga adlaw. Labi na gid kon mga uniforme ina sa inyo sining nga trabaho. Kung mag-civilian ka kuysa gid pabati-batian ka sang amo mo. Kung isa ka batsyag ka man. Tinapon-pon-pon-ponan nyo anay ha para buwas may suluksukon kamo kundason nga simana. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sang web bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account rin, follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Kag sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017 sa mga nagalantaw na live sinimatinion. Bisita lang kamo na sa comment section na kag magbutang sang inyong mensahe. Ang hindi ko malabutan, pasensya lang. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 7 ko las 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano palang mga nagalinagumba nga balita sining daw? Isa iya ka lalaki mga kaaksyon halin sa Cebu na dakpan dito sa Calatrava nga nagtabok action hands sakay sa bangka. Mga apat man kadlaw kagabing bulubugsay niya, no? Way sa nagsakay sa kwan sa mga roro abi, no? Kay tiginban man gani mo, no? Hadlok siya guro nga i-swabi, hadlok siya guro i-quarantine, nagbulubugsay siya ka bangka niya, tinag-abot sa Calatrava, dakpan man siya gyapon, gin-quarantine man siya gyapon. Kagin swab test man pa inaya automatic ginahimo. Ngabi nga maagi gid sa illegal no. Kay pwede ka man niya kaagi sa hustoy. Abi gro makalusot ka, tidakop man siya gyapon sang Philippine Coast Guard mga ka-action. Aksyon Firing Line. Samtang sining adlaw isa ka taytay no kay nasang aga ang narusdak dira sa barangay Alihis sa may sitio Pangpang gini barangay Alihis Banwasang Valladolid mga kaaksyon. Kining taytay gulang-gulang na, may edad kag barangay road, barangay Taytay. Ang driver nga nagadala sining wing van nga ini, ambot kundi ng utok ya sini. Hamakon mo nang imo sining nga karga 400 sobra ka sako sang
pagkaon sang manok kag kasapatan to, ilabay mo na ya sa taytay iya nga kon sa tigulang pa nagasungkod na. Ang salakyan mo sa pagkabugat, iagi mo da iya. Bonano man gin maloy U-turn patani. Hindi na rosdak. Hindi na problema pang alagyan sa mga tao da. Oh. Magamuna dason tunan taanay, no? Hindi ta sagi ka daso kay tinantawang problema ang indulot. Action firing line. Portik dako. Oh. May emerhensya mga tao to karon sa mo nga lugar din sila maagi. Langan nga lumpaton nila tong biyak nga panapas ang ila lugar da kay gubang taytay nila. Ang barangay road nga mga dalan, barangay road nga mga taytay, sa mga barangay nga mga taytay, ang makaagi direction hence mga light vehicles labla ng mga mulumag-an lang. Kag kung ikaw driver sang nangadlagko ang mga trucks, lantawon mo kung pilang capacity, pila ka tons ang pwede on makalabay sa silang kataytay. Kag lantawon man kiblang kapasidad sang salakyan mo. Basic in action hands mo. Kung paglantaw mo 10 tons lang, karga sang salakyan mo 20 tons, atras ka na da, hindi ka naman magdaso-daso pa. Yung kisa mayara nga, sige bitis tinganta, hindi rosbak. Action firing line. Sige, ang iban nga balita lokal mga aksyon, buwas nga adlaw, may ara sang brownout ang pila ka parte karon o kon buwas diri sa syudad sa Bacolod sa idalom iya sang sang Central Negros Electric Cooperative. Hibaloon tanig karon. Nakapost na kami kay napadra sa Facebook naton, pero lainon tabagid karon ang aton sining interview kay may mga utod kita nga wala man niya nagakote ka Facebook. Anong rason? Pila ka oras, dulawig-lawig ni action hands, 12 oras. Ti subong pa lang, tipo nakamutubig da, kay kung kaisa, kung wala kuryente, wala sigang aton sineko, ang aton basiwa, ga kipaw-kipaw man. Action firing line. Iti ka connect man sa kurinting mga motor nila da mo. Susubong nga gabi, tipo nakamuda. Ina kon may tubod ang basiwa. Manang dako nga pamangkot dira, no? Or hindi gani, charge na kamo sa inyo sa mga cellphones, charge na kamo sa mga kwanyo da, may importante, abi nga, gamitan nga kuryente, abi, no? And, ang mga kalan nyo, boss, preparahan nyo na kag ang uling. Kaya sigurado ko, wala sang may magamit, boss, yung mga gas range diraw kon hindi kuryente, balaya, no? Why sang rice cooker, boss, kay wala sang siga ang sineko sa pila ka portion sa Bacolod. Ako temprano, palang pang remind ta na kamo kay para subong pang tiltigo nyo na ng mga, kay boss, masalasala naman kamo blaw. Oh, tiyan mo na ang sitwasyon, boss, ha? Pero normal ina nga may brownout kiti ang sineko gina-innovate Manila or gina-upgrade Manila ang ila siring nga mga pasilidad dira mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita sa lokal, ining pag-untat anay sang Land Transportation Office o kon LTO sa pagpanakop sa mga utod naton nga nagaang kasanay sa motor. Action firing line. Ginuntat nila anay pero may guidelines sila nga ginahulat mga kaksyon sa sininga mga tinion, no? May guidelines sila kung ano ini hindi pa nila mapalayag basta hindi sila anay manakop sa mga nagaang kasanay mga kaksyon. Action firing line. Pero bisan ganito dinakpanay sang nagligad to kadamo mangyapon ga ang kasanay no? Kadamo sang kasanay ilabi na gid kong Domingo. Ang mga utod naton nga mga inang mahiligon black action hands mag motor-motor pasaka sa patag sang silay pakadto sa Canduni mga nagakadto sa mga bukid sa Don Salvador purting inang kasanay da ti inang ibanda sigurado gid kuya nga hindi na mag-asawa diraya magnobya ginaya. Action firing line. Sakto gayuhom ang damo nobya ang gasaka sa Don Salvador nga si Action JM mo pero ini bata di siya lang isa ga sakay sa motor yan no. Kung mga babae lang, kung kasan ko gini siya mo. Sigurado na nga sa lalaka sa Don Salvador kung Domingo, Sabado. Guro sa pulo, guro may isalad ng gasawahay gid. Action firing line. May mga lines pa na ka-Action JM subong no. Bao, ang mga babae, manghagad mga pisa Don Salvador, kay para kasakay motor. Pagbalik, nobyahan ay na. ano ni? Ay, gali, may hara na. Tuod ka.
Ikaw ha katungto sa imo ha. Action firing line. Mayara ko no bana nga lain ang kaso mo na. Na, ang mga bana nyo kung Domingo, liyog lang ko lantaw-lantaw nga motor-motor da. Kay ang asawa ko isa, bilin sa balay, pulupang laba, marides-rides ko no ang bana, upod sa grupo, gali kay sa mansilingan, may gahulat. Action firing line. Hindi, lawag man na nato na. Pero halong gida sa mga riders naton, sa waidak panay sa magnubya, away magnubya, sa hanggang kasanay, we don't know, basang guidelines sulat to naton, pero kung ako sa inyo, kung di mo lang kamo kilalhanay, di lang kamo magangkasanay da. Samtang sa balita sa probinsya, bag-o nga quarantine facility sa Silay, sarang makaakomodar sang 500 ka mga persona. Ati mayo ni. Kagi-check taman karon sa Bacolod, kumusta na to ang ining ato lang ginaduso or pagpabutang sang molecular, correct lang ko kung sala ako, no? Or laboratorio, para pag-check sang swab test bala sa Bacolod, diri sa may regional office, sa may regional hospital, Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kumusta? Nagatindog na ne? Okay, do may due date ha. Do may date man to nga completion dia. May pizza man eh. Nga kon saan og ibla ma-operate ini kay sa probinsya teto na tuyo. Duway lang ta nakibot lang ta sa probinsya action hands. May ara na to sila laboratorio. Nagpang swab test na to sila yas Bacolod ni. Duway gapon din dahom 20 milyones ingin pain sa Bacolod sinimo. Gin-donate diri sa may regional hospital para maghimo sang laboratorio nga ini. Daw matapos na lang si COVID-19 ang laboratorio do hindi kagwa na. Action Brian Morden. Action firing line. Pangitaon tanit karon na kay para lang gid na magamit ini sa mas temprano pa. Puslan ta na di sa Bacolod mga kaksyon. Last City Jess. Action firing line. Ang iban nga balita karon na kun ano aton si Ban pagid nga masagap diri sa Bacolod. Ang report kay Direction Eric Magbanwa nga ang ipugon criminal gang amuning mga suspitsado nga tudlo sang BCPO nga sumulod sa puloy-an sang Belgian National kag nagpatay. Ini sila mayara kuno sang konektado sila rather sang isa ka drug group didto sa norte nga bahin sa probinsya sang Iloilo. Oy kadelikado no, pero padayon pa nga ginaimbestigahan sang kapulisan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Manghisayod man kita karon mga kaaksyon kung kumusta na ang estado sang Western Visayas kon COVID-19 ang paghahambalan. Kaya puro lang tabaton di sang negative nga results, baton kita sa mga new cases diri, baton kita sang positive nga mga results. Ano na balang aton nga status subong para malantaw naton kon on July 1 base maghalog-halog pag ang aton sining modes ng quarantine diri sa Western Visayas. May mga bag-o ko na mga classifications mo nga gina-rekomendar ang Interagency Task Force sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Karon na, plastar ko na diri ko anay mahulo hintok anay mga balita sa national gamay man lang ni kay istorya parte sa mga electric bala, no? Ang mga bills na tonto nga nagkamog man kita diri, pero nag-una kamog tuyang Meralco, no? Dito sa Metro Manila, sa National Capital Region, bangod sa pila ka bulan nga ECQ, GCQ sila dito. Why man to sila nakapang-reading mo ang mga meterman sa Meralco? Amo-amo man din nga istorya sa aton sa Sineco, Noseko, kag ang Basiwa. Nga ang ginhimo nila, amo ya ang paghaom sang nagamit sang mga konsumidor. Magambal kita haom, ti ginabanta-banta lang by average, mga kaksyon. So may nagreklamo kay tumaas ang ila sining bill sa amo sining bulan, tikibot sila. At sila may explanation ini, pero may ara gid sang gahambal ngin di gid amo bisan ano nga explicar yan di gid sila magpatig yapon kun nga amo nakadalag ko ang balayran sining bill nga ini. Si Senador Christopher Goma Kaksyon, Christopher Bongo, nagpangabay sa Energy Regulatory Commission o kon ERC nga kon pwede padalman ang pag-usisa sa tanan nga mga meter reading sang mga electric cooperative. Hindi lang sa Meralco, kundi tanan
nga nagareklamo. Ini senador na gidya ang nagapangabay mo, no? So kabay pa nga ang ERC mag-akto gid sini, kag kabay pa nga malambutan kita diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay hindi man matago sa aton nga diri sa aton nagyamo man ang mga konsumidor. Action firing line. Hulat-hulaton tani samtang aring kahuluya nga balita kon droga kag partiya sa otoridad ang paghahambalan. Anyway, siya malang ni isa guro sa tuman kadamo nga mga miyembro sang Philippine Army. Kaysa nakit-antong Philippine Army do ka mga mabuot gid man nimo. Police, may mga pasi pro jutaya, no? Dito iya sa National Capital Region. May isa iya ka miyembro sang Philippine Army in the person of PFC, no? Omar Saliliagia, no? Saliliagia. Daw Muslim ang iya siningangalan mo, no? Ini siya ang na-assign sa ginatawag nga AFP Joint Task Force sa National Capital Region. Nadakpan action henso sa isa ka buy-bust operation nga ginpatigayon sa isa ka mall dira sa Quezon City. Upod ni Saliliagia amo ang si Amer Abdul kag si Jonaid Londoy. Ini sila ang nabaklan sang illegal nga droga gamaya 6.8 million pesos. Action firing line. Swerte no ina balang PFC kani pakana private first class Omar Saliliagia porte apelyido no Saliliagia. Philippine Army ka na, may sweldo ka na, ginarespeto ka pa, men in uniform ikaw, otoridad, tapos ikaw ang nadakop sa imo, otoridad man, Philippine Drug Enforcement Agency. Action firing line. Isa kadako nga tamparos sa iya. Sa iya lang Hindi tani pagdalon ang ngalan sang Philippine Army kay sinambal ko sa isa kagatos, may lang guroti siya lang ni ang gahimo sini mga kaksyon. Action firing line. Ma-imagine mo yung 1 o kon 6.8 million pesos kung natigayon tong binaklanay kay hindi ginman to ya taga-pideya nakabakal tiba ining Philippine Army. Sa iban nga balita mga kaksyon sa national palayag diri sang Tourism Secretary nga si Berna Romulo Puyat nga nagnubo gidya kag nagbumulusok gid, no? Bumulusok gid sa 60% ang nubo sang income kag kita o kon turismo diri sa pungsod Pilipinas bangod sining COVID-19. At way man ta basulon di kay beyond manis control naton, way man ta naga pangayo sining disaster nga ini, no? Way man taga pangayo sining virus nga ini kon ining kalamidad nga ini ga katabo sa tonsubong. Way man tani ga ini mga balatian nga ini. Alangan tani karon piliton kon mas mapahamak pagid kita kundi batunon tang kamaturan. Ang himuon subong siguro sang Tourism Office o kon Department sang Pungsod Pilipinas amo maghimo sa mga paagi kon paano kita liwat makabangon sa sining pagbagsak sang 60% sang turismo. Action firing line. Tiginataga na tsansang mga lokal iya nga mga tourism site nga makabukas para makaulo income sila. Tida mo ganyan kaladulaan gid trabaho mo sa mga resorts, sa mga hotels, sa mga kung ano-ano na lang nga involved sa turismo. Damo nagkaladulaan trabaho, dapat sila ni gani makabaton isang supply kag ayuda gikan sa gobyerno. Action firing line. Sige lang kay pilakadlaw malampuasan tigina nangambal nila pagtilaw ini tikon dita kabalo mag-away sini kag mapugday kita pierde kita. Action firing line. Pakigbatuan aton ining sitwasyon. La 7-17 maki-update lang ko gamay sining coronavirus no kay diri sa pungsod Pilipinas as of today mga kaksyon may ara na sang 34,803 na ang nagpositibo o kon kaso sining si COVID-19. Ang nakarecover diri mga kaksyon nagdangat naman
sa 9,430 ang naka-recover diri sa pungsod Pilipinas. Ang patay nagdangat na sa 1,236. Nagdamo-damo naman, no? Sa bugos nga kalibutan, may ara na sang 9,933,275 ang kaso sang COVID-19. Naka-recover diri naglabot na sa 5,381,664 ang masubo diri action hands. Kay 3 na lang katiklod, magasaka na ka magaigo na sa 5 million ang nagakalamatay. Kay subong pa lang ang patay, ara na sa 497,000. Grabe, no? 497,527. Amo na ng patay, subong tipila na lang ni ka tiklod. Action firing line. Nagapanguna sa gihapon ang pungsod sang Amerika nga may ara sang 127,000 ang patay, 640 mga kaksyon. Pero wala sila sang bag-o nga patay. Do pila na ni ka days ang nakitaan ko diri nga wala sila sang record nga may napatay sila. Si Mayo ina nga indikasyon, ano? At least nagaamat-amat normal ang ilang sitwasyon dito. Now, sa Brazil naman niya, nagapangadua, may ara sang 56,109 ang nagkalamatay. Wala man sang bag-o nga napatay. Kag ang nagasunod diri sila among UK makaksyon pangatlo, nga marasang 43,414. Wala sang bag-o nga patay. Salamat gid, no? Kag ang nagasunod diri nga damo-damo man mga kaksyon, amo iya ang Italy nga may 34,708. Wala sang patay. Nga bag-o subong, no? Ang inlawag ko patay to pero wala sang bag-o nga patay subong adlaw. Sa Mexico naman niya may 25,779 ang nagkalamatay na, pero may nagdugang sila subong iya nga 719. Grabe damo, no? Kakulugmat nga magpatay amo na kadamo iya sa kalugar. Ang iban diri mga kaaksyon, may ara lugar din nga nagsaka manumero nila ho. Ining Bangladesh ho. Kaya may ara subong sang patay nga 1,695 pero subong adlaw nagdugang 34. Kag ang iban diri damo man kaangay sang India, may ara sang 15,731 patay, subong nga adlaw nagdugang sang 42. Kag ang Russia naman niya may 8,969 ang patay, subong adlaw nagdugang 188. Kakulubaan, no? Kabay pang hindi na magdugang pagid ini, no? Kabay pa nga maamat-amat na gini, hindi gin man mauntat sa gilayon. Pero kabay pa nga maabot ang dason nga mga binulan o kon mga sinimana abi nga wala nagid abi sang patay, no? Ining si COVID-19 para ti makabalik-balik man kita blas normal ang sitwasyon ta, no? Kaya ginabalang kuan man kita no? Makagiho-giho man kita nga normal kay sa subong pa lang bisan diri sa aton panulok mo sa imo sining upod mga kaaksyon kung kaisa tupad mo daw virus man. Hindi ka gusto magdikit sa iya kay base may virus ini siya, no? Kung kisa do ka insulting gani action hands, no? Sa lakat ka balas downtown, lakat ka sa mga public places bala nga tulotindog ka da or galakat ka, ang sugata mo tulok sa imo babaw dalong blahaw do ginakilati sa kano klase tao ni base may dala nga virus ni. Gali kay dugay ko nga lantaw siya ko nga ginatulok sa gig ko. Gitoy sa gila ya. Action Brian Morden. Action firing line. Sige. Check naton diri sa aton sa lokal, nagtulutilha diri sa aton, no? Subong adlaw wala sang panibag-o nga kaso ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bauti mayo ginang balita, Lord, no? Para sa amon diri, kabay pa nga buwas way mangyapon sang positibo diri. Kag ginalauman namon yang negative nga mga results ang amon nga ginapaabot namon para buwas kag sa masunod pagid nga inadlaw. Pero kumusta na balang status naton diri sa Western Visayas mga kaaksyon? May ara kita sang anom tanan ka mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. Kumusta ayhan kita sa sini nga mga sinimana? Anong numero nagasaka balagi hapon ang mga positibo? May mga patay bala mga kaaksyon nga nagadugang? Ini bala makahatag hapon sang
kakulba sa aton o kon makapahagan-hagan sang anxiety na talang-talang kisang aton nga problem sang aton sa kaugalingon dugadugang Action Firing Line. awan ang gusto naton hibaluon kay tikon mga positive, negative kag new cases kita adadlaw daw may ara kita sa naiyasang results. Pero the whole Western Visayas, kumusta ayan kita? Kaya i-check naton abi si Dr. Maria Sofia Polmunes mga kaksyon sang Department of Health diri sa rehiyon 6 para at least tonight nakamonitor kamo diri sa aton makabati kita nga ang aton siri kaso diri sang COVID-19 nagataas bala o kon naganubo pilang porsyento bala nga nagabuhin sa matag adlaw nga tanan o kon pila ka porsyento ang nagadugang sa dinamo ng basihan naton kung kumusta ang aton sini nga sitwasyon. Online sa Firing Line. Ara nata sa aton nga linya si Dr. Maria Sofia Polmones. Ma'am, Doc, good evening. Oo, so mayong gabi, Action Brian, sa tanan nga nagapamati sa inyong programa sa Cebu nga gabi. Aha, live kita, Doc, sa Action Firing Line, diri sa Action Radio Bacolod. Mabatian kita lang, bilog nga Western Visayas, Doc. Kana? Doc, thank you so much sa time tonight. Anyways, subong nga adlaw, kami diri sa Bacolod kag Negros, nagayuhom kami kag nagakalipay kami, Doc, kay wala sang bag-o nga kaso. Unlike sa nagligad to nga mga inadlaw, Doc, ang Negros Occidental may 21 sa isa ka adlaw. Ang Bacolod nagligad nga adlaw may siyam, no? Do medyo gakulukugmat man kami, no, kay kulbaan man sa musina. Pero kita, Doc, diri sa Western Visayas, ano gid ang status naton sini matiniyon? Okay, so sa Subong, no, base sa case bulletin number 92 maging pagwa sang Department of Health sa Subong adlaw, June 27, nagapakita nga may ara kita sang 248 total confirmed cases, no. So buot silingon may nagdugang nga duha ka bag-o ka confirmed cases sa Subong adlaw, no. So may ara kita sang total nga 114 active cases. Ang aton nga mga recoveries 123 kag may 11 kapatay, no. So inibase sa laboratory results nga nabato natin sa sini nga adlaw sa duha ka accredited laboratories, ang Western Visayas Medical Center diri sa Mandurriao kag ang Teresita Halandoni Provincial Hospital Molecular Lab dira sa Silay City, no. So ang duha ka confirmed cases na record natin sa Subong adlaw diri sa Iloilo Province, no, may ara sang WV 247 halin ton kag ang WV 248 naman halin sa Iloilo City, no. Ini sila lunsay mga locally stranded individual na naghalalin sa Manila. Okay, so kung basihan nato, ma'am, ang numero kada adlaw ay giban siya parehos, no, kay sometimes may ara adlaw iyang nagsaka bang inagro depende sa kadamuon sa mga swab test nga nagaabot dira sa inyo nga mga halin diri sa Negros man kag dira mismo mo sa Iloilo. Amo nang basis naton. Oo, so depende na, no, sa mga ginapagwa nga mga laboratory results sang duha naton ka accredited laboratories, no. So kung sa isa may ara sang madamo nga mga positive cases kay mga record, kung sa isa wala, zero or perya subong adlaw nga duha ka bilog, no. So sang subong nga sinimana daw madamo-damo ang aton nga kaso nga na-record ilabi na gid sa Negros Occidental kag sa Bacolod City nga lunsay tanan mga locally stranded individuals o kung repatriated overseas Filipino workers. Aha. Amo na nang aton kalipayan diri kay wala kitaya sang local transmission niya, Doc, no. Inabalang hambal naton nga galagaw-lagaw lang ni sa Bacolod, way man siya kadto Cebu, way man sa Manila, hindi man OFW, pero may nag-positive. So far, wala kita ya sina, Doc, bisan diri sa Western Visayas. Oo, so sa Subong, lunsay tanan ini sila, no, mga kung ginahambal natin nga imported cases. Silingon, ang ilang source of infection, hindi diri nagikan sa Western Visayas, kundi sa nagkalain-lain nga lugar, no, nga outside of the Region 6, kay tungod nga ang
kalabanan ini sa ila locally stranded individuals o kung mga repatriated overseas Filipinos. I see. Ining mga kuha nato niya, Dok, mga frontliners, so far naka-record ka mo dira ina mga bagit na frontliners na diri lagi dyan sa aton? Oo, sa subong, wala kita sang may na record na nag-positive sa aton nga frontliners, no? Mayo, gid. Sa kasimana may ara sang duha ka PNP personnel na gikan diri sa Iloilo. Pero sa Cebu nga semana wala kita sa may na record nga frontliners nga nagpositibo sa COVID-19. Okay. Dok, anong set-up man? Everyday, mga pila gid ya ka numbers ang ginapagwa sa ang ini nga mga results? Palarihot tanan or galain-lain man, Dok? Oo, so depende ina no sa mga laboratory results na ginapagwa sang aton nga duha ka laboratories. So ang Cebu nga adlaw nga 1,153 amo ini siya ang pinakamadako no nga numero sang laboratory results nga na-release nila. Sa kahapon ay ara kita sang 493 nga lab results. Dasun sang mga sang iba nga adlaw may ara siya sang 988. So depende sa testing capacity kag output sang aton nga duha ka accredited laboratory. I see. Kay ang amo na namangkot kita kay ang paghangop ko dapat kada adlaw malabot ta gini ang fixed nga number abutan tabi 500 dapat everyday mapagwa tay 500 or 5,000 pero mabalaan ta gid kon pilang negative, pilang positive or pilang zero. Depende gilaya sa kada muon, Dok, depende sa kada sigon man, Dok, no muna, no? Oo, so may testing capacity man na ang aton nga mga machines no sa duha naton ka laboratories kag sige-sige ang ilang pag-operate ninyo 24/7 ang ilang pag-operate. So may ara gid sila nga mga output no or laboratory results nga ginapagwa kada adlaw. So sa mo nga sitwasyon nga kung kaysa daw hindi managataas, may naganubo, paano na ton mahambal ang status ng COVID-19 sa Western Visayas, Doc? Oo. So, kung tanawin mo sa epidemiologic curve, may ara kita sa mga surges nga ginatawag, no? Sang una nga pag tuhaw diri sang COVID-19, ang sang Marso, no? Naka-record kita sang una nga mga positibo nga mga cases ang COVID-19 diri sa region. Ang mga positive cases naton, amo ato sila ang may mga history of travel sa mga areas na may transmission no, such as sa Metro Manila no so naghalalin ato sila no before sang lockdown nga nagkanto sila sa Manila kag nagpauli din sila so amo ato sila ang mga positive cases naton mga symptomatic ato sila na may history of travel or exposure sa confirmed COVID-19 sang pag Abril kag Mayo kalabanan sang aton na nagpositibo mga asymptomatic meaning wala sa mga signs and symptoms kay ini sila amo ang mga close contact sang aton na mga previous na mga positive cases no so amo ato ang picture sang aton nga mga positive cases sang April kag Mayo sang katapusan sang Mayo at nasubong sang Hunyo nagapakita naman sang another surge of positive cases kay because ang influx ang pagpauli sang aton nga mga repatriated overseas Filipinos kag ang mga locally stranded individuals no so for the past 2 weeks nakakita kita sang paggulpi damo sang aton nga mga positive cases tungod sa kini nga influx sang mga locally stranded individuals no so majority ini sa ila halin sa Cebu kag sa Metro Manila nga nabalaan ta naman subong nga ongoing ang community transmission sa sini nga mga lugar. Grabe no. Community transmission naman ang Botsilingon command local transmission naman ni siya, Doc, isala na sila. Oo, so ang Botsilingon sina nagasaylo-saylo ang infection no sa isa ka tawo dira sa community dason manglaton man sa iban nga tawo dira sa community no so hindi na mabalaan kun diin ang original source of infection kay naglakta na ang transmission. Kag mabudlay na, Doc, mag-amo sina ang ginatawag nga contact tracing bangod sa kadamo na sang ila sini na bunggo-bungguan sa sining virus, Doc, na muna. Oo, so kung amo sina kadamo mabudlay na sa isa ka local government unit sang pagkonduct sang contact tracing no kung may generalized ang community transmission.
So ang ginaubra sina ang strategy is ang community quarantine, no? Ang enhanced community quarantine nga buot silingon kung hindi essential ang pagwa sa balay, mag-stay at home gid, no? Para nga hindi ikaw malatnan kag hindi man ikaw makalaton sa iban. Aha. Amo lang gina pinaka-vaccine kung baga sining COVID-19 sumong kay way paginman kita ya may napagwa nga inang sigurado na kita nga vaccine na doc kano sa bugos nga kalibutan so far? Oo, so sa subong tinion nga wala pa sang treatment, no, kag sang bakuna against COVID-19, ang ato nagilang nga ginapanugyan ang mga non-pharmaceutical intervention na ginatawag nato, no. Ina sila kabahin sa mga risk-based minimum public health standards katulad sang pag-practice sang physical distancing, pag-usar sang mask, pag-observe sang respiratory etiquette, cough etiquette, kag frequent hand washing, no? So amo ina ang pinaka mga epektibo kag simple lang nga mga non-pharmaceutical interventions para nga mahagan-hagan kag mapreventar ang pag-transmit sang COVID-19. Okay, may kinamuno ginman lang nimo na Doc tonight kabalo ka kadamo pa sa nagaribatal sila kag nagalinalisay inabalan hambal nila Doc nga nagpositive siya pagkatapos nag-ayo man may bulong gali do mo na bla sa mga binirtuldo bala Doc nga style kag kung isan di malikawan sa mga inistoryahanay ano ginahimo naton Doc sining mga nag-positive again aside sa gin-mention mo while ago Doc nga naga-turn to negative sila later on? Oo, so ang may-ara kita sina no nga ginatawag kung nga mga false negative kag false positive. Kag hindi pa man naton ma-discount ang ginatawag nga reinfection, no? So kinahanglan pa na sang mga data, no? Nga kung makahambal kita nga may reinfection, ang isang previous na positive COVID-19, or pwede man na ang mga test niya is either false negative or false positive man, no? So may mga dami ng mga factors nga gina-consider man ina. So meaning, Doc, aside sina, may gina-apply gid kamo sa ila, sinikon nga, ang agakadula ining virus sa lawas nila. Although nga hindi ni siya mahambal naton inabalang matawagin naton nga amo ni siyang vaccine kiti wala paggani mo. So may gina-apply kamo, may gina-inject kamo sining mga personality nga ini sa Doc. So sa subong wala pa kita sang treatment, no, para sa COVID-19, no, na definitive na treatment against COVID-19 kag wala man sang may na-discover na bakuna, no, against COVID-19. Pero ang hambal ina kung sisabalan ang virus, no, sa COVID-19 madugay ina siya kung makuha, no, sa tutunlan o kung sa ilong sang isa ka tawo nga nagpositive, no. So pero kung i-repeat mo na siya nga testing kung kisa nagasige-sige nga positive siya gihapon, so kung kisa ginatawag na natin nga viral remnant, pag makastay pa na siya for as long as 8 weeks. Pero may buot silingon nga hindi naman na siya makalalaton. So remnant naman lang sang virus ang makita. So kusa nga gadula man lang siya gali Doc sa lawas ang tawo? Oo, so ang usually hindi na siya infectious ang isa ka tao nga nagpositibo sa COVID-19 after mga 10 to 14 days, no, especially kung wala na siya sang symptoms, no. So ang recommendation gani sa discharge criteria is that once na nag-asymptomatic na siya sa sulod ng 3 ka adlaw, pag nakatapos na siya sa 14 days quarantine, hindi naman kinahanglan na i-repeat testing mo ina siya. Kaya kung i-repeat testing mo, basi magpabilin siya nga positive, no? Ang ginahambal natin na may mga viral RNA remnants pa ina siya. So magpabilin gihapon nga positibo ang PCR test result. I see. Grabe man, no? Anyway, sige, at least nahangpa naton subong gabi. Ari pagindok isa concern na mo na lang olahyunon ko lang ni ini ba lang asymptomatic ikaw, no? Asymptomatic ang isa ka tawo sa sulod sang balay may mga upod ikaw. Although ginhambalan ni isang World Health Organization nga wala pagin man sang pagtuon nga nakalaton ining asymptomatic nga mga COVID dia positive iya.
Pero anong gid ang explanation sini Doc man may ara gid man o kon anong pagtan-aw ta sini kay diri sa aton may ara Iloy nga nagpauli alin sa Manila nagpositive nagligad o kon kahapon yadlaw tinagtiner na siya sa balay niya upo diyan tatlo ya ka bata kag bana niya. Okay. So, ang ginapakita no sa mga atin ng mga data o kung ang mga scientific evidence na 85% ng transmission ng COVID-19 is among the symptomatic, no? So, wala pa or gamay pa lang gid ang data nga nagapakita sa transmission ng asymptomatic. Kalabanan gid almost 85% are transmitted by symptomatic patients, no? I see. So, ang COVID positive case na asymptomatic or may mild symptoms, pwede man siya nga magpabilin lang sa home quarantine, no? However, ang ginapanugyan natin is may ara gid siya sang sarili niya nga kwarto, nga may banyo, kasi mag-observe gid siya sang hand hygiene, respiratory etiquette, kag mag-usar gid siya sang mask, even if ara siya sa sulod sang balay kung positive siya nga case. Para nga hindi iya malaknan ang iba niya nga kaupod sa panimalay, no? Kay gina-transmit ang virus through droplet infection. However, kung hindi ideal ang situation sa isa ka panimalay, no? Nga hindi natin wala ma-ensure na may sarili gid siya nga kwarto kag banyo, mas maayo kung ang COVID positive case ibutang natin sa isa ka quarantine facility na kung sa diin ang aton nga mga local government unit gina-ensure gid nila nga may mga individual bed kag may proper nga distancing, no, ang mga positive cases kag may nagabantay sa ilang nga mga health workers, no? So amo ang panugyan naton nga dito sila sa mga ang ginatawag naton mga temporary treatment and monitoring facilities or quarantine facilities na ara sa aton nga mga local government units. Okay. Amo na nga aton kagabi actually nakamuno man ko lang akon ang isa ka LSI nagpauli nga i-home quarantine kag wala man na sa sang kwarto dapat ang LGU guro or barangay dira i-force na lang siya dito ibutang sa quarantine facility ma'am, no, para secure gid, no, pwede gid. Oo, so ang iban nga mga local government unit may amuna silang intervention, no, or lihok nga maskin hindi positibo ang LSI but ginapakamaayo nila nga ibutang na lang sa quarantine facility for 14 days, no? Aha. Sige. Thank you so much, Doc, sa imong sining time tonight. Let's go mayara kapag gusto gid ipalabot liwat reminder sa aton sining mga utod diri sa aton sa Western Visayas sa Bacolod kag Negros Occidental. Go ahead, Doc. Oo, so sa liwat, no, ginapanugyan sa Department of Health nga hindi kita kampante, no? We should always be vigilant and be very careful, no? Nga hindi matabo sa aton ang nagakatabo sa ibang na lugar, no? Nga may mga community transmission. So sa padayon, no, pabalo naton sa pumuluyo nga mag-observe gid, no, sang ginahambal sang mga lokal nga pamahalaan, especially aton nga mga locally stranded individuals kag sa repatriated overseas Filipinos na kung may quarantine protocol ang inyong local government units, magsunod gid kag magpaidalon gid sa quarantine sa sunod sang 14 días. Kag ipalayo naton nga pag-implementar ang mga non-pharmaceutical interventions nga makabuli gid, no, sa pag-prevent kag pag-stop sang transmission sang COVID-19 katulad sa pag-usar sang mask, sang pag-observe sang physical distancing, kag pag-observe sang respiratory hygiene or cough etiquette, kag ang frequent hand washing. Aha. With that, Doc Pulmones, ma'am, salamat gid sa imong sining time. May gabi kag mabuhay ka, Doc. Okay, so ngayong gabi man sa tanan, kag thank you. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Si Dr. Maria Sofia Pulmones, ang Chief Local Health Support Division, no, sa Department of Health diri sa Region 6 mga kaksyan. So inang ang ila sining sitwasyon karon kada adlaw sobra libo gali na matsambahan sobra libo ang subong adlaw daw 1,053 ang results nga nagwa
sa swab test nila sa bugos nga Western Visayas, but ang positive duha gid lamang didto sa Iloilo, mga ka-aksyon. Namit tani kung zero na lang permin gahapon daw 400 plus, zero cases kahapon, no? Amo tong maayo. Kali nagligad to kibot kita may 21 sa Negros Occidental. Kag may siyam sa Bacolod, nagligad pagid nga adlaw, no? Kaya ini nga mga nagpositive, hindi gid man naton maghatag kita sang kahangawa kaysa nang bala naton mga locally stranded individuals ni sila. Hindi ni sila nga diri nagasuroy-suroy sa Bacolod kag nalatnan. Halin ini sila sa Cebu, halin sa Metro Manila, sa mga lugar nga high risk gidya kag Puerting Igo sining nasambit iya nga si COVID-19. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Last 43 sa aton sining nga pagpangalagad ang una nga bolyada sa aton sining nga programa sa mga gabi ginadulong gid sa aton sang DTX 500 mga kaksyon. Parang imo sining nga sugar dira magnubo-nubo kay delikado man kisa ang imo si sugar kamatam-an, dapat ugalion mo nga mag-inom sang DTX 500 kay may tatlo ini siya ka anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo sang glucose kag vicin nga nagakontrolar sang imo nga blood sugar. May ari ni sa sang polypeptide nga may kaangay nga epekto ya sang insulin, mga ka-aksyon. Plus, kompleto ini sa management para makompleto management sa inyo sining nga liver detox, mag DTX 500 na. Kay nga, ini may ara sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay. Ini may mga ingrediente, phytochemicals, kag subong man antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active and healthy and fit. Magamit na sang DTX 500. Aksyon Firing Line. Pagbalik naton mga kaksyon, dugay-dugay, check naton ang Central Negros Electric Cooperative. Atensyon, Bacolodnon, kag ang sakop, Bago, Morsya. No, kaya mo ni mga lugar nga iguon buwas sang 12 oras nga brownout. Aksyon Firing Line. Kag magluwas na karon i-check taman karon ang kuana, ang laboratorio diri sa kuano kon malabot naton si Anay Councilor M. Ang, and today or right now ini siya ang city administrator diri sa syudad sa Bacolod. Ano ni may mga kuana ni nakaplastar na ni dira? Ay para makabalo kita diri sa Bacolod, para ma-swab test sa tanan-tanan kag madasig-dasig bla, kag makabalo kita sang status naton sining COVID-19 plus sa iban pa nga mga balita dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Salmuto. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden,
News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong ang kahintangan. Ako si Dr. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:57 na sa aton sa nga pagpangalagad. Gina-endorso, ginaton sa inyo mga kaaksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ini may dako gid nga bulig sa aton sini kaugalingon sa pag-mintinar, pagbalanse dira sa aton sini kalawasan. Ilabi na gid kon ga sululubrang imo sining sugar dira ang imo sining uric acid
ang imo sini nga kolesterol, hyperacidity, sobra nga asin kag iban pa, creatinine no kag iban pa. Dapat mag Evergreen Herbal Capsule na sa matagadlaw nga tanan. Kini may arasang vitamin A iyaho, vitamin C, magnesium, B vitamins, ang calcium, araman, potassium, zinc kag madamo pa nga makabulig sa imo sini kaugalingon. Inaging tingob nga pwersa sang pito tanan nga sangkap para sa ikaing lawas kay kompleto inisang benepisyo kaangay sang turmeric ko sa luyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass kag ang subongman na barley grass kag ang vitamin C mga kaksyon. So ini mga quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center nga mabakal nyo ini bisan sa din pang butika diri sa Negros Occidental kag syudad man sang Bacolod. Aring mga butika, lawagon ko sa inyo. No? Kagabi ang first 10 na mention na sa inyo. Diri kita sa 11 tubtob sa 20 na naman. No? Ining butika sa Germed Pharmacy, dira sa Kabankalan. Leonor Pharmacy, Himamaylan. Blanca Floor Drugstore sa Himamaylan. GBX Pharmacy, Binalbagan. Floritis Drugstore, Binalbagan. Bilyones Drugstore, Hinigaran. Alice Drugstore sa Hinigaran man. Thea Joy Pharmacy sa Pontevedra. March Pharmacy La Carlota kag Ricarsi Pharmacy Draman sa syudad sang La Carlota, no? Bisita lang kamo to, pagpamangkot lang sining Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Manamyaw kita na sa aton sining nga mga utod na, no, nakatutok kalin pa kay na. May gabilang kay B-Time Neger naga-monitor sa Cebu, no? Herlinda Villanueva ay pwerte na diya sa kauyaya sa Bacolod daw. Si Gobian na makakongkret concrete no sang iya sining desisyon. Di ko mag-gets gino pero pag-intindi ko sa Negros Occidental. Rafael Caceres, Araman Action Brian, nagalantaw sa programo sa Tangob Caceres Family. Lilibeth Ninia, salamat gid. Mirare Rilota, salamat man. Correct gid Action Brian, kalayo gid sang Amon Bill, no? Kakalayo goro, sorry. If Smart Tadio Salcedo nakatutok man sa Tansa, Cavite. Kumusta na sa inyo? Teresa Valera Aramain na. Good evening po yung disubong sa June 27 ang issue, sir. Ang anong botsalingon siniman. Okay, sige. Di ko mag-gets, ano? Si Rodria Amisola, suligin naman niya, Baho, Action Bray. 3 lang kami sa balay, bill namon sa Basiwa, 40,000. Uy, ano? Ang tupad balay namon, 31,000. Nano man ni sila yaman. Ari lang kami di sa likod nyo na yun. Daw sobra pa kami sa swimming pool. Inagro daw kado ka, ano na ganiya? Kado ka budlay na ganiyang mag-40,000 ang gamit mo. Doon nagagamit ka na karon niya sa isa kadako nga hotel, pasilidad. Si Shelley naman niya pa shout out naman sa mga taga-Silay, especially ko nung anak niya na si Bless Gapamati Gidsubong. Salamat. Si Mabel naman niya kagas San Palmes. Sakto gina layo-layo sang usual nga consumption namon sa tubig kag kuryente. First time nga nakalabot sa 700 sa Basiwa. Nan. Bernadette naman niya Lacson. Salamat. Si Bibing Dagia Bautista. Good PM, Action Brian. Monitor kami live, Lizares Avenue. Salamat. Bernadette Lacson, liwat. Bing Kiani, salamat man. Si Carmelo Gareza, Panamiao, sa kay si Lidonia Santillan, nga nag-monitor sa Action Radio dito sa Britain. Salamat, gidra sa inyo. May nag-monitor man sa mga nag-chat diri sa aton, no? May gabi ilang sa kay Alex Sander, no? Alexander gali ni, no? Matig pamati subong tamyaw ko ng barangay Yaw-Yaw Kawayan, Family Tigbaw Manzan, kag sa Upaw Pakubas. Nga napamati gid sa Action Radio. Salamat. So yung ginapangita nyo, sir, way pag hindi ka puli, no? Na may ginapangita ni silang ining missing blang si Mario Villa Cruces Tumpag, 46 anyos. Taga Tanabog, Yaw-Yaw, Kawayan, Negros Occidental, no? Daway pa rin po nakita, naglakat ni Hunyo 22. Sang Hunyo 22, subong 27 nakita, no? Basi may nakakilala sini, dako nga tao niya, nakakap, idonto ko ng litrato, padala mo din mo ning litrato niya, again, basi, ng forma niya subong.
Kung sino man nakakilala, paki-inform lang sa kapulisan. Ano? Naga-monitor ban si Rosa May Ibanez Robles. Salamat, gid. Ano? Kag iban pa. Sige, pabasan ko. Pabasan po karonan kong iba na. Sa aton siningang panaymiyaw, alas 8:02. Action Firing Line. Boss, nga daw makaksyon, may mga areas diri sa Bacolod, kag sakop man sang din pagid basi may bago pagid bla no per check naton karon basi diri malan sa sulod sa Bacolod gid ang pinakadako diri nga area nga malikupan sining brownout buwas nga adlaw Domingo 12 oras halin sa aga tubtob gid maggabi mo. Pero papa-explicar tani subong abi from Sineco si Engineer Jose Tanyongon ang OIC officer in charge ng Office of the General Manager sang Sineco mga kaksyon. Basta available naman this time, ano? Okay. Sige. Hindi ba contact Action Dale? Sige, i-check natin. Bidribiak na side abiyo. Kikada mo na sa nagapinamangkot sa aton halin pagkaina. So, sa Facebook naton aradra. No? Pero kung malambot na si Sir Tanyongon karon siya rin aton sinipaplastaron na duganggid sa aton sining pagpangalagad. Basi sa lang akon kopya Action Dale lang. Paki-check lang abi. Para lang gid nga mapabalo ka mo sa nambal ko na, gusto naton nga makapreparar ka mo subong, no? Base may plansyahon ka mo da, nga pang Lunes ninyo nga mga gamit da, uniforme nyo, subong nga gabi pang plansya na ka mo. Okay, boss, sa gabi, base no oras magbalik ini, pero usually sa ila sini brown out, maghalin la 7, las 8 sang aga, tagla 5 nagabalik naman. Pero kisa las 5 galambot malas 8 sang gabi. Action Firing Line. Kapoy-kapoy na na. Online sa Firing Line. Ari sa linya si Engineer Jose Tanyongon. Sir, good evening. Good evening man sa imo, Action Brian. Salamat sa time, sir. Boss, ano nga mga areas gid sir particular ining brownout kag ganong sistema sa sir? Bali sa buwas, ang aton nga brownout, ang sumag substation namon, makakondak kami sa preventive maintenance sa substation mismo. So, ang affected sila nga feeder, kaya may duwa na siya ka feeder, ang sumag feeder 1, halina na sa substation namon, pakadto na siya sa Punta Taytay, pakadto na siya sa may boundary sang Bago, diri sa may along highway naton, kag pakadto na siya nayon sa may Medalya Elementary School. So nag-agi na siyang amon nga linya dira sa may Bangga Tumaro, ang buot silingon si ang barangay Tumaro, Kabog, pakadto sa may Handumanan, Felisa, kag portion dito sa Murcia, pakadto dito sa portion man sang Dulaw. Ang amon isa ka feeder, ang feeder 2 na siya, halin sa sumag substation namon, pakadto na siya dito sa may Buanan, buot sa lingon, nga ang barangay Tabunan, barangay Dulaw, barangay Abonan, barangay Atipuluan, maapektado sa sina nga interruption was sumugod alas 6 ang aga hasta alas 6 man sang gabi. Okay, so mula na nga mga lugar, sir. Diri sa Bacolod, portion, Sumag, Punta Taytay. Mula na nga mga lugar. Mula na sir, portion na siya kay magakondak kami sang maintenance kag sang amon nga substation kag parallel sina magakondak man kami sang mga maintenance namon sa along the line like sa mga poste, madugang kami sang mga kapasitor namon sa linya kay daw medyo low voltage sa punta dito na yon sang Handumanan kag may portion sa Felisa daw nubuto-buto ang voltahe. Okay, so mo ni mga sakop gid boss nga adlaw, no? Rikta-rikta giniya sir, no? Ang 12 oras ni. Diretso na siya sir 12 oras kay medyo lawig-lawig mag-maintain basta nga power substation ang i-maintain mo medyo lawig-lawig siya i-maintain kay may upod na siya nga digasing sir ang bot silingon kita filter namon ang oil para nga kung may mga moisture na makuha na siya. I see. Okay, no? So, suliton ta lang sir ang area sa mga diri nga portion na like mga Vista Alegre, Granada, Alangilan, Estefania, Mandalagan, Bata, kag mga numbered barangays diri nga sa norte nga bahin sa Bacolod. So far do hindi giniya malabot sini sir para sigurado lang yan. Hindi na sir affected. Kaya ang diri naton sa along highway naton ang sa Aranita Street hasta na siya sa may tubang sang Medalya Elementary School. Ay, okay. At least media. Ang pahanukoy sa kam ginigaling pahanukoy.
Paano ko basi may porosyon nga madala pero ang mantel buwas siya, may power na siya, garden bell. Okay. Kabog, Kabog, panglawagon tan lagi ni Kabog, naman ng mga area, lugar. Amo na mga barangay naton, so halin dira sa may barangay Sumag, liko sa Banga Tumaro, lusot na siya sa may Kabog, Handumanan, Elisa, kag porosyon dito sang Bago. Isa na siya kalinya. Okay. Ano sir, every Sunday lang ni or buwas lang gini sir? Bali buwas lang gid siya sir kay tungod nga kinahanglan namon i-maintain ang power transformer kay amo na siya ang heart sang siniko sa pag-supply sang aton nga power. Aha, sige. Pa at least tubo nga gabi napabalo naton sila, nakapreparar na sila para buwas nga kinahanglanon. Sir, ulay hunon ko na lang ini sa nagligad tong gabi halin diri sa may Bangga Scala, upward dito sa may Kwan Granada, Alangilan, nag-brown out pagkatapos nagpagwa kamo sang Kwan sang information nga may tuko sa poste. Amo ni sir, no? May tuko mo tong dahilan gid man sa brownout nga to, sir? Ang may tuko sa poste, sir, ang na-post na mo to dito siya sa porosyon sang Talisay, diri sa may Carmila na yon. Talisay. Tinga nga may gin-post ka mo sa Sineco nga may tuko man sa pakadto sa Granada. Basi another to sir nga interruption. Basta sang nagligad nga gabi, kinatatuan hari ko to di sa Talisay, may porosyon to di sang Carmila nga nag-burnout nga amo na siya ang nag-cause sa tuko. Gali ka. So, i-check ko ni Abe kay nakuha na mo ni sa Sineco nga page man mo, may tuko to nga nagakabit-kabit la. So, So, sir, ang tuko, paano makakukausa, makapa-brown out si tuko man? May kami idea Bali sir, ang aton nga brownout sa mga wildlife naton. For example, Maya sir, naghapon abi sa may naghapon abi sa dalom sang insulator. Posible na siya makapa-trip kay experience ko gid sir mo nga nakita ko gid kag nag-trip gid. Ang tuko sir kay medyo laba na siyang tuko. Ang natabos ito, nagsaka siya sa insulator. Kaya ang sa dalom na sang insulator sir, still na siya. So nalabuot niya gid ang amon nga primary line. That's why nga nag-trip ang amon nga piyos nga ginabutang kay pareho sa aton balay ginaprotect naton ang linya para nga kung may trouble sa porosyon lang hindi maubos man atanan. So amo to sa sir ang nagpa-short sang isa naton ka line to ground nga linya diri sa ang na-monitor ko to dito sa may diri sa may Carmila Valley sa Talisay. Sa Talisay. Okay. Pero kapatay ba ning tuko? Sir, ko kuryente man Patay gito sir ang tuko. Gabi, no? Nakadamuon sang kadtuan niya, diragid siya makadto sa high voltage ba? Bonano man nga sitwasyon. Amo gani sir kay ang voltahe nato ni sa dira kun line to ground siya sa primary ta is 7,620 volts. Wow. Ang aton nga line to line is 13,200 volts. So dito gid siya tumapik gid no? At least may ideya taga Carmela man to. Bay ka nalabtan niyo to siya tapos babaw gid siya katapik sir no? Nalitratuhan pa. Yes sir, kay natimingan gid ko nga ari ko di sa Talisay na dalagi ko to di sang burnout ihambal ko sa amon nga dispatcher di ko pa picture abi. Kay para makita ta kon nag-ano gito siya ang tuko sa babaw. Ay, grabe nga epekto yan. pila daw di man to dugay basta ulantos man gamay labi na gid subong nga kun way kuryenteng init grabe din nga igo sulod sang puluyan way gid hangin abi. Amo na sir, pero ang siniko wala untat sa pag-maintenance ng linya para nga amat-amatan naton sila ang mga interruption ta correct. Kaya siyempre sir, maskin sino man siguro gusto gid nga may power all the time kay kinahanglan gid naton subong sa sini nga timpo. Sige, with that Engineer Tanyongon, salamat sa ibang time para paghatag information boss nga daw basta may i-add on ka pa para boss sa sir. Go ahead sir. Sa mga member consumer sa Sineco, pasensya gid anay kamo kay kinahanglan gid naton i-maintain ang aton nga substation. Kay kun hindi ta ma-maintain aton substation kag kun amo ni sa maguba, medyo bahal kag hindi ta niya makabakal dayon sini. So in case nga matapos ang amon nga interruption, for example makatapos kami alas 5, pasigahon naman lang na siya namon dayon, hindi na namon pagpalabuton sa alas 6. So kabay pa nga magpabor lang ang timpo buwas kung mag-maintenance kami. Ay isa man nakarason kung kisagli no sa vlog ang uba-ulanon nga panahon kay delikado gid na iya. Medyo gid sir kwantita siya medyo affected gid ang amon maintenance kung magulan kay ang amon nga substation kinahanglan gainit kung mag-maintenance kami. Ay okay, siyempre gina-correct yung mga taran-taran ng mga medyo diferensya nyo no?
Sa mo sir? Mga hotspot sa substation naton sir, kung may makita magiging hotspot gina-correct na namon kay before kami mag-interrupt ginascan man namon ang linya. Aha. With that, sir, salamat sa mga time liwat. May gabi ka mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Salamat man sa imo sir kag sa tagpalamati sa Action Radio. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Ang lugar, liwaton ko apon Tataytay, Sumag, Kabog, Handumanan, Filisa. Kag porsyon sang Pahanukoy. Buwas nga adlaw ay kamo kuryente da las 6, tob-tob las 6 sang hapon. May mga porsyon dito sa Dulao kag pila ka porsyento dira sa Bago City mga kaaksyon ang affected man, no? Sining nasambit iya or mapiktuhan buwas nga adlaw, tipolo preparar na kamo da para may at least may diya kamo tonight kag buwas may kamo ini na kamo mag-question pa wala nga brown out kita, nga may ano, kundi subong kabalo na kamo kag may ideya na kamo, way na problema. Action Firing Line. Las 8:23 sa aton sini pagbalik karon dugay-dugay hibalontang iban pagid nga mga balita gikan sa aton sini mga patrol reporters. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:25. Hoy, life extension na vitamin D3 mga kaksyon, pampabakod sang immune system. Pampaboost dira sa inyo sinikaw galingon para pambato man sa nga size ang balatian ining life extension vitamin D3. May produkto pagit sila subong ining Life Extension Coffee Mix. Kitang Pinoy mahiligon mag-inom sang kape pagbugtaw sa aga, kape rin ginapangita. So, diri na kita sa kape nga may aras ang vitamin D3 kay may benepisyo kapang nga makuha. Ini mga produkto tanan sang Life Extension Philippines. Diri sa aton sa Bacolod, manahimotang ining ila sa nga klinika sa GA Stephen Building, Lacson Street. Sa unahan diri mo ning Burgos, Lacson Street sa mga kaksyon. Libreng consultation niya ha sa mga medical doctors. Pero pwede man kamo kabakal. Direkta ya sa mga butika. No? Pilion nyo gidra kag kayuhon nyo gid pagbakal. Wasi mapikian ka mo may piki maning life extension. Angel kag ingat atak amo ng inyo siguraduhon nga makit-an dira sa produkto. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Paing gabi lang, Sir Brian. Check attendance lang kami si Apong Alagos ni Sir Aksyon Radio certified listener. Salamat nidra sa inyo. Good evening, Aksyon Brian. Monitor lang kami di sa Dini Esther Salmorin de Los Santos. Carlos de Los Santos sang Barangay Nagasi, La Carlota. Salamat gidra sa inyo. And Action Brian, good evening. Monitor lang kami di Moises Padilla, Kailin Pidan, Inigali. Salamat gid. Good evening, Action Brian. Mangkot lang ko tanisan no ang sapman. Thank you and God bless. Diri sa Bacolod, way pagin-patod, no? Pero may ginahulat na diri subong. Sir, monitor lang kami di sa Bakong, no? Berting Nigali, please greet lang all hacienda ano man, mati nga permi gid pamati si mo, sir. Salamat gid ra sa inyo. Mabuhay ka mo na. Action by diri sa Amon sa Barangay Santol, naga-overprice ang nagabaligya sa Amon. Daw gina
hingalitan nila ang COVID. Anong baligya nila ha? Nga overpriced? At hambal mo tali ko ng baligya nila. Action Radio Bright, tamyaw ko maying gabi si Inday Christine Joy Navarte. Nagatamyaw papaya din Roy sa barangay Yubo. Kag tamyaw ko man ugangan ko si Mama Lorena Lunies. Kag asawa ko na si Jen. Salamat gid. Dapat tamyawon gid ang ugangan kag asawa kay disgrasya. Sir Bry, good evening. Mangkot lang ko bang OFW si Ferrer nagpuli na di sa amon, pwede ni sila kalagaw kag mag-jogging. Basta nakapuli na, kag dapat naka 7 days mas lagyapon dira sa inyo anay pagkatapos sa quarantine facility nila abi, 14 day nila nga mandatory abi. Pagabot sa inyo pagpuli may 7 days pa ni sila gyapon nga magpulo panago da. And after that pwede na sila ka-jogging. Basi dugay na da sila guro, no? Sige. Halin sa kay Kwan, si Albert naga-monitor man sa Isabela. Last 8:22. Check ko labing patrol, Action John Diaz, sining hindi pala nagtabok halin sa Cebu, pero di man nga abilidad iyan, no? Kalayo to sang Cebu, nagtabok diri sa Tons Negros Occidental, nga gusto ya tani makaluwas sa mga swab testing, kag mga quarantine, bala tag 14 Diaz, nagsakay sa bangka, yeah! Pero ano man siya gyapon, nadakpan man siya gyapon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aray sa Action John, Action John, good evening. Action Brian, nagtingwa gate sa sulod sang 4 kadlaw nga sige bugsay ng 59 anyos nga lalaki. Good lamang nga makapauli diri sa area sang Banwa sang Calatrava, Action Brian. Galing lang kay tinay baluan naton nga basta gani magpauli kagikan ikaw sa isa kinatawag nga high risk area. Of course may mga proseso nga dapat ikaw sundon. Of course may ara kitang ginsunod nga mando nga wala ka panugot, especially sa mga locally stranded individual nga magpauli from syudad o kung probinsya sang Cebu dulong diri man sa may probinsya sang Negros Occidental. Ton kung Action Brian nga gindakop sa mga otoridad kag gindala isa ka quarantine facility ining si Oliver Oberes, 59 anyos, kasado ini kag actually dokgid man ini siya sang barangay Limery sa Banwa sang Calatrava. Natabo sila Action Brian sunog kay Philippine Coast Guard Negros Commander Johnson Benamin nga ining si Oberes halin ini siya initially Action Brian dito sa may barangay Tulik, Argao, sa may probinsya sang Cebu. Kung sinunti ko lang taon, di kasi dapat pwede makasunod kay Diva, may ara kita nga mando. Temporary diri sa may Negros Occidental, wala na, you know, panugutan niya magpauli ng mga LSI from Cebu. So natabo diri, nakibot na lamang ining Philippine Coast Guard, sang nakabaton sila sang tawag, kan sa Calatrava PNP kang nag-inform, isa ka unmarked, non-motorized, motor bangka, moto nga ka-action by bot sa lingon, why niya motor nga mo ni pandaron nila nga magbiyahe. Bangkwan ay bugsay-bugsay. Salang gid nagsige bugsay. Kurti, no? Wala action by isang mark bot sa lingon, di wala panugot gikan sa Philippine Coast Guard. Kag may isa inig ka pasahero nga nagsakay, kag nagdungka sa baybayon o shoreline sang barangay Limery, Banwa sang Calatrava. Ebaluan ni isa mismo nga naman sa may probinsya sang Cebu, son kung gilayon sila nga nagpakigangot sa Coast Guard Substation dito naman sa syudad sang San Carlos, ag nagpadulong sa may barangay Limery. Naibaluan nga ini siya gali amo ni si Oberes nga nagatrabaho dito man sa Cebu, kag dirigid man niya naga-star sa may barangay Limery, Banwa sang Calatrava. According to kay Benamin Action Brian, makon mo kuno 4 sa kuno kadlaw nga sige lang bugsay. Ang iyan ang balon, tubig bla. Para lang kuno nga piyanan, ang iyan naman ako piyan, abisi naman kagutom, para makakalabot sa Calatravang area. Sa tungang gabi, Action dyan, ara siya sa Kalalauran? Ang balik sa Benamin, tungang gabi, kuno ginubray ko ni Sider nga magpulot pauhay siya. Para makatulog man sa, or ang ginaproblema lang diri niya kuno kay basib na madala sa kadlagko ka mo ruwaw. Basiway pa to siya dala nga mga kinki o kon mga flashlight dira kon ano preparado man siya, may Petromax man to siya. Necessarily to
wa ikit sa suga iya nga boto nga ano ka eh. Pasimpalad pero tema no. Teka ni pasimpalad. Diya ka ko na kay Sir Benjamin. Ang inang mga area lalabyan ginamo kung ginalagyan gid mismo ka mga dagko nga mga roro. Especially kung may mga dagko mga fishing vessels sa area sang Cebu. Kaya mo tong ginakulbaan man sang Coast Guard. May mga kati luwas sa katalagman ining 59 anyos nga lalaki. Tingwan tayo mong gurong 4 kadlaw nga duguto man ni siguro. Kurti no. May tubig lang sa kadala para makapauli lang dito sa Banwa sang Calatrava. Ang baldri ni Benamin kabaloning persona na ining stekon gitong Cebu mo. Diba si dumawad ano sa trabaho duguro kagway makaon. Bason kun nga nagpauli sa ingagaw action drive. So subong ang natabo diri kay based sa protocol sa magamos ni gin turnover sa Coast Guard kag Calatrava PNP ining si Oberes sa Municipal Health Office sang Banwa sang Calatrava para sa nagkikigong nga disposisyon kag ini siya ang gindala sa Calatrava Evacuation Center Quarantine Facility sa rin magapaidalom iniman siya sa 14 dias nga quarantine action drive. Ang akon bla gusto pangitaon action dyan o man ang ining lugar nga ginhalina niya dito sa Cebu malayo pa ni sa Tabuelan abi nga dito siya pwede kaagi para mangin masulhay sa kay niya ano man nga sitwasyon man. Again check ko di action drive ining lugar yan bala ang Argao, Cebu. Initial kong information according kay Sir Benjamin do nagatubang man mong ang Calatrava, San Carlos. Do makabig ko nga straight lang maning area pakadto sa Cebu. Kumbaga daw ano man may naga-Google man isa dito nga map la Google Map la. Nga gin-check man nga diri pwede ko ni tabukon tadlungon ko lang niyo namo na bla. Kaya ang bal ni Sir Benjamin ini kuno nga persona do isama bla ka mananagat nga do may ideya ng daan. Diin ang direksyon action drive. Kagay sino ni bangka sakyan niya. Iyaman ko na bangka ni do dikto man sa Bihalin bla. Sa Cebu nga daan. Ano ni sa ang ining area actually sang Argao do daray na sa action by sa may lapit sa may Talisay mong piyak na sa lugar na kumbaga kung nanpaw naton kung sa itong situation sa Negros ang Toledo ari sa may baybayng area ining Argao do dikto naman ilapit sa may mabukid nga porsyon galing sa Tubang do Tubang yung action by Tagbilara na bala. Okay. Sa Bohol. Sa Bohol na. Okay. Anyway, so ita idea ko na nagid kalayon pero tiya mo na natabok niya diri 3 nights and 4 days action dyan, no? Layo, ginagsabi yung Purti, biyahe. no? Di ko nisipon ta pila ka oras ang biyahe niya lapit ya isa ka siman. Doon di ko reconcile nga kung saan ikaw galingon kung paano tabokon pagkatapos ano ning bangka niya man may atop-atop ini di buenas lang ay siya na ulanan to ano nga sitwasyon man May atop-atop siya sa Palaksumbray hindi magigamay ang iya nga bangka bimong pero kaya lang ay bugsay guro kag do konti ano ni mong malabay kini sa map di nga gincheck ko malabay ka Mount Lantoy, Cebu City, Consolacion, Danao, malibot kapag idya kay para makatabok kag Sumbray. Alas advice may mga alagyan da sa makita ni Yabe. Pero ang baldri ni Benamin nga iya to nga motorbang ay nga bangka mismo no nga gingamit may tapal man nga makapulupaway-way siya. And ang may mo di ko nga tabo arab lawas ka po yun sa do ginapalutaw na lang ang bangka bla. Ma-relax ako na do gaduyan-duyan sa kuno anay abi. Okay ma, hindi ko no kay hindi kin tanto bla mo kabaskog ang balod. Ang akon reaction diyan ko ni ara kanas tunga, siyempre kasakay man ta barko mo. Kung ara ka na sa tunga, paano yung matultulan niya ang direksyon niya dito padulong no sa Calatrava action diyan. Kay puro na natutubig tanan sa tunga mo. Oy ka na to makitaan nga bukid kung ano pa. Gani man. Amo na ginabali Sir Benamin, pwede nga pagpasimpalat sa persona. Initially amo nang bali 4 kuno kadlaw nga layag nagpapauli diri sa Banwa sang Calatrava. Si Oliver Oberes, pero sobra pa sa Roro, alin Manila. Bati lang ko sa report mo to kagbasa ko ginasang sulat mo to gayo homling ko perte no. Abilidad niya sang tao do sundo niya pa si si Art Valdez Hello, perte pa gina. Iyang iyagin man nagsumbay dugay gid man guro kay bugsay lang bugsay Bugsay pag iya mo ato ya kay Valdez di motor pa to gani ya. Motor, guro ang difference
So nga doon nagprotigi kadugay isang biyahe ya. Galing kiti ko may idea ka na galing niya sa ginatawag naton pandagat daw sobra pa niya sa ang ina-ideya da sobra pa ni kung kisa sa mga Philippine Coast Guard kung din sila malusot, paano sila malangoy, may ideya na ni sila eh. Possible niya nagurong ruta. Oo. Sa una, pero po kadto yung guro sa Cebu nagbugsay man sa guro eh. Oh, may posible ginakailatultulan. Kay kung isipon mo, wala man niya sang ruro nga nagada-direct da from Calatrava going to kunin sa halin nga lugar to, di ba? Katahi, bala na da. Oo, I get it. Ito Toledo, Kalabanan eh. Dito Lapos, galing kay Yaniyaw, do pinasay, pag niya. Ay buksay sa buksay. Alin si Bukat to sa Calatrava ba? Oo. Kaya sa Calatrava malipot, kami na diri sa anong area mo. Oo, hindi ito ma-reconcile, no? Pagkadlaw kay Mosto nga lawod. Ano, may pagkaon man siya? May dala siya nga ano? May dala sa kuno pagkaon, para makapiantiyan lang, may tubig, may sa preparasyon. Sa otherwise, may dala to sa uling kagkalan. Ay, tinagtig-ang sa gali, no? Goro? Ati, ang bal ni Basib ko namunit pag Posible man. namunit pag ito isda samtang galayag naman na po. Ito danay bla. Oh, pero di man nga balita aton ba? Anyway, sige, matiyan tabi si PCJB. Ay si Philippine Coast Guard, Bacolod, Negros, Commander Jensen Benamina. Based mo na sa tawag sa aton na counterparts na sa PNP, sa Calatrava. So, with that, responde man natin yung Coast Guard sa Calatrava. Then ako to, turnover siya sa Municipal Health Office sa Calatrava for quarantine procedure. Oo. Sir, paano siya kuno sir nagtabok, sir? Halin siya sa Cebu? Oo, ang base na information na nabato na mo, nag-buksay lang sa kuno mo. Naglangoy lang gid siya? Buksay. Buksay. Oo, yung non-motorized pangka. Oo. Siya lang isa, sir? Siya lang isa, oo. So, yung mga ganyan, nakaabot siya sa, ito pilakad daw na yung buksay. Bo, pilakad lang ko na, sir? So, based mo report na, based na siya, accordingly, 4 days akong nabuksay. Apat kadlaw? So, kung may balon man siguro, may balon sa tubig at mga pagkaon, may provision siya. Pero taga-diin kitsa ko na, sir, how? Based sa, taga-dras sa Calatrava, Limere. Okay. Pero nung gaubrato siya sa Cebu? Munang way ko may establish pa, kaya hindi siguro, basi ka pang isda pa isa na-lockdown sa Argao. Okay, oo. Way ko may establish mayo na. So, both silingon, sir, dito sa Calatrava, ginabantayan man to ng shore areas ang Coast Guard, no? Yes, sir. Actually, na-intensify yun na naman ng area sa San Carlos, Calatrava, at Tuboso area. Hindi, ang tapat sila, Cebu na mo. So, kung magdasig-dasig ang bangka mo, in an hour, makabot sila sa Calatrava mo. So, intensified na lang ato. Yung Coast Guard, nagbutang ko na additional na rubber boat. Oo. Aside sa rubber boat, masang patay dagat dun sa DRRN pang municipal. So, kung positive na, sir, may every night na patrol na. Okay. Sir, sa Calatrava, DRRN. So, ang kakatabo na, sir, kung may ma-intercept gid man nga magpasaway, gina-turn over lang sa local interagency or city health, no? Yes, sir. Oo. Wala na procedure nila, gina-turn over lang sa quarantine. No. Sir, may harap po yung kagapon. So, may batian si Philippine Coast Guard, Negros, Commander Jensen Benjamin. Kung di ka mag-selection dyan, do ikaduwa na ning nadakpan direction dyan, nigad si Bada to, may harap man to da mo. Yes, dumiyara, no? Kalabanan, dirigid sa north, may harap ganyan ligad sa Silay. Dito na kaladakpan sa Silay, May harap may galusot man din sa Banago. Galing kay iti, do ginapaipsan, tapos gina-quarantine diretso, no? Ang sa Talisay na dumduman ko to, halin to sila sa Ahoy, Iloilo, nagkanto lang ding duha kay mabakal ilimnon, kay mainom. Oo. Silay, to pamilya, to sila ya. Oo, pamilya sa Silay. Oo, from Bantayan, Cebu. Ato yung mabakal lang yung ilimnon, di, kaya ang bal niya ko no, may bligya to si Iloilo, kay lockdown to sila. Tingin pagdahom nila ko no, diri sa Talisay, Negros, okay lang. May pag-inom dumduman, ang dumi, I think may sila yung case before. I don't know, basta dumduman ko, dumabaligyan ng saya ginamos.
Nag-travel sa. Tinggal ki MD security ang balik bilin na ginamos balik lang to, balik ka lang kumabakal. Ay ginano ni sila yaman. Pamati-mati mga mabalita. Ay, bosos ko Ginoo. Gani, ano, action ba ya? Ang detalye may angot siyang isa ka persona. Karon ara na sa naka-quarantine sa Baldrini Survey namin na dapat ka balakan ang mga pumulo siyang Banuasang Calatrava kaya ara sa subong sa quarantine facility ginapaidalom sa quarantine of 14 days quarantine period action bayan. Salamat Action John. Balik tagikan sa patulang talibot sa Bacolod Action John Diaz sa nasunod sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid sa Ginoo kasi tatay nakaabot gid sa Calatrava, no? Apat ka adlaw or apat ka gabi, apat ka adlaw nga bulubugsay niya sa bangka niya. Para lang gid makapauli diri sa aton. May mga rasones man siya, bal niya basi man ton mag-lockdown na gid dito kag wala obrahan ti may na makapuli sa pamilya di sa Limere sa may Calatrava. Perti nga mga abilidad sang Pinoy, no? Bulubudlay man pero ti anong tanang realidad subong naton mga kinanglan naton nga maninguha. Action Firing Line. Las 8:42 pagbalik naton karon kuantang balita with Action Marlon Hinabia gikan sa Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang Zanton Plus Herbal Capsule. Ini siya puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties, no? Ginapakopos niya ang mga nagahulubang parte dra sang imo sining lawas, no? Ang Zanton Plus Herbal Capsule napamatudana sa mga siyentipiko nga makabulig pakupo sa mga lakangay sa arthritis ni dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, pati liver kag madamo pa. Ini mga alibyo sa liporte na kadamo. Kag garantisado ini ang Zanton Plus Herbal Capsule. Di na ka mo magpadulong pa sa mga operation kung may mga bukol-bukol ka mo da, mag Zanton Plus Herbal Capsule na. Kay tunawon niya ini. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa mga utod naton si Garcia Gigi. Na salamat gid sa paggamotor si Dandan. Araman si Mile Espino. Good evening Action Bry. Monitor kami rin sa Morsya. Rest in peace lang sa kay Nanay Sana ko nga nagtaliwan. Thank you and God bless sa inyo. Sige. Manuel Crisosto. Crispin Hico. Salamat gid sa pag-monitor. Rafi Sabordo. Wow. Kanami kay kaklaro sang explanation ni Doc. Kag daw hindi ta makulbaan. Salamat gid. Kita mo na. Si G.A. naman niya. Good evening, Action Bright. Greet ko lang family Perez sa Granja or La Granja Aportadira family. Nagalantaw man. Ray Jan Tan Villalon. Good evening, Action Brian. Monitor kami ni Barangay Purisima, Manapla. Kagamigo ako no si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Kagmayang gabi ba na kay Ma'am Mary Jane Roma Tilog naga-monitor, no? Sige, San Enrique. Bambi Padernal, nakatutok man, si Nilma Miliada Rama. Good evening, Sir Bry. Greet ko lang tanan nga taga Barangay Tanawan, Cabancalan City, no? Family Rama, Family Miliada. Helen Hesna Raman, si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Thank you, good. Maria Teresa Mayang, where can I report persons that are pasaway violating sang rules about COVID? No, kadto sa barangay. No, kadto sa barangay si Kapitan, i-report kay Kapitan. Jobert Adrias, good evening, Sombray. Monitor lang kami di live. Si Darwin Legaspi kag sa Jerry Tabuada, damo gid nga salamat. God bless mo. God bless mo na sa inyo. Araman si Crispin Hico again, si Doc Arasya. Jodette Calves Pamposa, salamat gid sa pag-monitor. Si Nelly Celes Nobla, Action Bright, good PM. Liyog lang kubi pukaw sa IPM. Nagatumpok sa nabasura dinamon sa may Zone 6 Handumanan. Salamat, gid. IPM, Handumanan, alagyan nyo lang padulong sa Pilisa. Si Martin Navarra naman Ledesma nakatutok man si Matrion. Good evening lang, Action Brian. Nahulat lang namon ang sa Sineco. Dan. Ariel Vergara, good evening sa tanan nga taga Hacienda Espanya, Isabela. Paano ko ni mabasang amuning text man? Grabe pag ining kung amuning mag panamyaw do hindi ko giniguro masabta, no? Picturean ko ni abi do kayo unique ni sang listener ko nga isang inyo. Dingro halin ini, no? Padala ko na Action JM, ikaw interpret sini basi mabasahan mo ni, no? May lahi ka man guro nga in-check mo. Ara ikaw bibasa be. Ara na. May gabi lang sa kay kuano. Evelyn Barrera, yung gabi Action Bry, salamat gid sa info about brownout. Buwas monitor kami na Barangay Punta Taytay, pag-greet lang Pamilya Barrera. Kag Pilar. Si Bing Skera, Amanda Gumboy, good evening, Sombray. Always watching FB Live sa Villamonte, tumandok sang barangay Mang Hanoy na Castiliana. Salamat gidrasinyo. Martina Navarra Ledesma, diri Sandumanan, Phase 6B. Sa may jail ayon, gahilay na ang poste, nagnubo na ang mga kuryente. Delikado gid na sa ulihi. Basi makalitrato, kada ma'am ka makapadala sa akon nga account nga Brian Morden, ipadala ito sa aton Pero thank you sa information kay para mapalabot sa Sineco. Harold Malacaste nakatutok man sa Barangay Sumag and Family Malacaste ko, no?
1-4, hi Sir Bri, good evening. Tamyaw ko lang family Hava Felizario sa barangay Kaduhaan, Cadiz City. Pero may nagamonitor, salamat gid. Jen oy si Sir Araman, si Vincent Dominic Shinobi Samolde. Dugay-dugay matapos ng COVID-19. Padugayon pagid nilaya perte. Oh. Napangita ining laboratorio di sa may regional hospital. Jocelyn Libon Dispo, salamat man. Leonard Peacock Barcoma, good evening, Action Bright. Amyaw ko lang Leia Merle kag Merlo. Ricky Cortez, Action Bright, out of stock ang subong, ang life extension sa mga butika. Wala kay diya, no? Portigrong binakla na igid, kiti pampabakod sa immune system Nathaniel Hinko, monitor lang kami sa Morsha. Happy listening to Romvel, Sina Rosa, kag Joel's happy birthday. Marilo Alonan Ruiz, nakatutok man sa Barangay Kabug. Salamat, gid. Kathy CP, good evening, Sombray. God bless sa imo dira. Salamat man. Pilar Angeles Canha, good evening, Sir Pamati. Kami di sa Bola Castellana. Pod ko si Nanay Jutay Angeles. Kag akon bana nga si Little, kag mga bata nga si Kenneth, Colleen, kag Kendrick. Shout out man sa utod ko nga si Pemi, kag bana ya na si Raymond, bata ya si Ilan, Nicolai, Oliver, salamat gid, God bless. Rose Canite Jose, raman nakatutok ko. Action Bri, greet lang na nanay ko si Murit Caniete. Jo Marie Makilan, I'm watching po from Purok San Benito, Barangay Sumaga. Lahat nakikinig po. Oy, yung Sumag pala na Tagalog na doon. Action Firing Line. Salamat sa inyo sinipag-monitor. Bang oras ko, medyo way ko na malabutan sa Action Marlon ba? Si Linlin Parlan Araman, Philip Alonsagay, Ruel Awaan, si Roma, thank you so much dira sa Bohol. Ang Argao, Buho at Tubang sang Bohol. That's why Chak Toto section dyan kina. Si Manong Idere ka Fort Man sang OTTG Christine Taxi araman nakatutok Alin Transporto anang Madre Corzo Gosrob. Salamat gid. Magkaisa sa pag-iingat. May nga ba kay Sunny Boy magsipok ka? Kag subaw na yung sining girlfriend nga si Jillian Caborog dira sa Barangay 1 La Carlota. Kag si Sir Sunny Boy sa Kuan English no? Sa may Barangay 1 Balabag kag sa First Valley Bank ko no? Development Bank La Carlota. Ba daw loan officer ni siya mo mga lapit-lapit sa Bacolod ni. Lunan ko ni siya mo. Anong collateral nga pwede da sir? Pwede manok? Munga pwede man. That we can heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Party mo. Isa sa ating dasal, lahing nagpapatunay na tayo'y makatao pa. May gabilang kay Rizel Cardiente. Watching from Dubai, ginatamyaw lang ko na pamilya niya Cardiente sang Kasilingan Village, La Castellana. Navales Jessa Maria Raman, Harold Malacasti, thank you. Si Navales Jessa Maria liwat ko na may gabi lang kay Chay Tiroy, kag Nanay Tiray Dilicano. Gapamati gid subong.
Doon sa barangay 40, Manisila na. Is when we hear Si Chitiroy kay Chitiray da. Usang bata nila, action hands na iba, ang ngalan sa bata nila. Si Tire. Kurti ya. Si Chitiray, ang Iloy. Ang tatay si Tiroy. Kini, kuha na niya, do ka timely lang na, do ka nagpanahon ng bala. Tingin nga lana ng bata na si Tire. Dako na ni si Tire. Si Nanay Amy Esmeralda Dolido Araman, naga-monitor subong upod si Merly Dolido Magallanes sa Hong Kong. Rodney Parcon sa Mabinay, mga Parcon family, good evening. Si Sammy Roger Awing Araman sa Barangay Mansilingan. Ang yako ng pamilya Awing naga-monitor kid. Rimargi Hikano Haliasgo. Good PM of Bray. Mati lang kami si Chulo pa, Barangay Sagang na Castiliana. Tamyaw lang ko no Haliasgo, Hikano, Salabitiera o Salvatiera Robles. Tapayan kag Cabalfin family. Si Manuel Taala dila Peña naman niya. Comment lang kong Argao, Cebu, nagatubang na sa Hilotangan Street didto na eastern side sang island of Cebu. Hindi ko ma-picture kung didto siya naghalin sa Argao, medyo malayo-layo ang ginhalinan ang biyahe niya. Not like kung diri siya along Tabuelan, Toledo area, coastal area, malapit lang kay Kitao na gani ang Negros. Ngalan sining area or ining street kuno sa Tanyon Street, tsakto Tanon. Assuming diri sa aton siya nga area, nag-agi pa kadto Calatrava, Kayod, Marino, ang pagbugsa niya posible may layag man siguro. Ati siga. Sige, salamat gidra sa imong information. Way na kita sa higo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Popod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Suno Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Spolgar, Action JM Baikin sa IT naton nga section, department. Upod man sa News Center, Action Dale sa Salazar kag sa aton sini pagpanganagan. Standby karon sa Action 9 Patrola with Action Eric Magbanwa. Kag inyo naman nabatian ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati ta Lunes sa mamangyapon nga istasyon kag oras mga kaksyon. Mayang gabi lang kay Mama, Gamay and family dira sa Diaz, Viena. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,